Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 nga balita sa Negros Island region ang amon idulong sa inyo. Kagyari ang atong top story subong nga adlaw, Abril 1. Sunod-sunod na naman ang aktibidad sa Bulkan Kanlaon. 3 ka oras nagbugas ang abo kahapon. Isa patay 2 pinason matapos mabuguan sang pickup ang mga jogger sa Pahanukoy sa Bacolod. Mag-asawa nga taga Negros Oriental missing matapos ang mabasgong nga linog sa Myanmar. Content creator nga taga Negros nga naghigda sa tuhasang highway ginpatawag sang HPG kag nangayo sang pasaylo. Kag sa good vibes, Loyola Football Club victorious players ginpakilala. Championship ila ginahandom para sa mga Negrense. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, content creator nga taga Negros nga naghigda sa tunga sang highway ginpatawag sang HPG kag nangayo pasaylo. Nag-viral ang video sa isa ka content creator nga naghigda sa tunga sang highway sa Bacong Negros Oriental. Nagbutang siya sang ulunan sa dalan, naghigda kag nanghabol. Nagtugas sang kainit kag pag-ugta sa publiko ang iya nga ginhimo. Ginkilala siya bilang si Jerome sa video sang Heads Up Negros Oriental nga news page. Nakikita si Jerome sa Provincial Highway Patrol Unit Negros Oriental kag nagpangayo sang pasaylo. Ang HPG Negros Oriental ang gilayon nga ginapapangita si Jerome matapos mag-viral ang iya ginhimo nga content kag subong mahimo siya magapangatubang sang kaso nga alarm and scandal. Sa number 9, Barangay Villamonte nanguna sa tuigan nga Fire and Rescue Olympics competition sa Bacolod. Kabahin ini sang pagdumdum sang Fire Prevention Month. Gintestingan ang ikasarang sang tagsa ka mga Community Fire Auxiliary Group o kuna CFAG sa mga barangay sa Bacolod halin sa paggamit sang fire extinguishers kag bucket brigade system sa pagpalong sang kalayo. Sa 3rd Mayor Albi Benitez Fire and Rescue Olympics, nagkampyon ang Barangay Villamonte. Ginsundan sila sang anay kampyon gikan Barangay Tangub CFAG kag nangin second runner-up ang Barangay Pahanukoy. Ang Ayala Malls Capital Central Fire Brigade naman ang nagkampyon sa company category. First runner-up ang Vallecar Transit Incorporated Fire Brigade. Sa school category, ang Mansilingan Agro-Industrial High School ang mga nagkampyon nga ginsundan sang Abcasan National High School sa first runner-up kag Bacolod City National High School sa second runner-up. Ang kompetisyon ng tuigan nga ginahiwat duman sa pagdumdum sang Fire Prevention Month kabahin sa tikang para mas mapasanyog ang mga CFAG sa mga barangay sa syudad kag ang mas mapabaskog ang tikang kontra sunog. Sa number 8, Chinese national ang ginalantaw nga ginaubrahan sa duha ka Malaysian nga gindakop angot sa love scam. Ginpasakaan na sang kaso nga qualified trafficking ang duha ka mga Malaysian national nga nadakpan sa Barangay Singkang Airport sa siyudad sa Bacolod sa nagligad nga semana. Suno sa hepe sa Bacolod City Criminal Investigation and Detection Group, Pulis Major Noel Hosol, nagtupa sa qualified trafficking ang ilang kaso bangod sa forced labor kag false job offer. May 5 tanan ka mga tagreklamo ang CIDG batok sa duha. Target sang love scam ang mga foreign nationals gikan sa nagkalain-lain nga lugar sa kalibutan. Nagakilala na sila sa mga scammers nga gina-recruit sang duha ka Malaysian. Kung mahulog na ang ilabuot, ginapangayuhan sila sang kwarta kag kung maisahan na kag makuhaan sang kwarta, hindi na nila makontak ang ilang nga karelasyon online. Nadiskubrihan sang CIDG nga may dating site nga gina-manage ang isa ka Chinese national sa pungsod China kag posible upod ang duha ka Malaysian national. Ang CIDG ang padayon pa nga nagatipon sang dugang nga ebidensya
para mapasakaan pagid sang dugang nga kaso ang duha. Sa number 7, isa patay, duha pilason sa nabungguan sang pick-up ang tatlo ka mga babayi nga naga-jogging. Patay ng isa ka 53 anyos nga babayi, samtang pilason naman ang duha ka mga kaupdanan matapos mabungguan sang pick-up pasado las 6 kaina sang aga sa may Manville Royal Subdivision sa Barangay Pahanukoy sa Bacolod City. Sunod kay Pulisya Lieutenant Colonel Ramel Sarona, ang hepe sang Traffic Enforcement Unit sa Bacolod, padulong ang driver sa kapihan sa subdivision kag sanghana ini nga magliko. Wala niya nakit-an ang tatlo ka biktima bangod sang kasilaw sang silak sang adlaw. Dugang pa sang pulis nga nagpondo makadali ang tatlo samtang naga-jogging kag nagkuha sang ila group picture sa madalasa sang salakyan. Ginpangdala sa ospital ang tatlo pero ang isa sa ila ang napatay bangod sang malubha nga mga pilas. Gindetain naman sa Police Station 8 ang driver sang pick-up. Sa number 6, kasos ang dengue sa Bacolod City ang nagsaka sa 177%. Barangay Estefania ang may pinakamadamo nga kaso nga na-report. Sa datos nga na-release ang Bacolod City Health Office as of March 22, may 280 dengue cases ang Bacolod. Lakip ng isa ka dengue probable death. Ang Estefania ang may pinakamadamo nga kaso nga na-record, 24. Nagasunod naman ang Mansilingan nga may 23, Takuling 21, Tangub 21, kag Alihis 20. Sa pedia cases, 113 sa mga nagka-dengue, yara sa 1 to 10 years old, kag 83 naman ang yara sa 11 to 19 years old. Ang Negros Occidental naman ang mayara sa 1,435 cases. Suno kay Adrian Hort Ramos, ang head sa Provincial kag City DOH Office sa Bacolod kag Negros Occidental, padayon ang pagsaka sang dengue cases. Labing ginahaylo nila ang publiko nga magpaninlo sa matag adlaw. May mga nag-abot man kita ng mga commodities coming from our mother region, no? And we have already distributed ang mga larvicides natin sa local government, especially sa provincial level. So there are already tagging activities na ginakanda. Sa number 5, nakaplastar na ang plano para sa rehabilitation sa mga water fountain sa Bacolod Public Plaza kag Bacolod City Government Center. Pero suno kay City Administrator Lucille Helvolea, nagahulat pa ang TIEZA nga amo ang nagapatuman sa infrastructure projects ang approval gikan sa Department of Environment and Natural Resources Office. Kabahin sa mga requirements sa mga water theme park kag water fountain projects ang Environmental Compliance Certificate gikan sa Environmental Management Bureau. May malapit 300 million pesos ang ginpain nga pondo sang TIEZA para sa proyekto. Ginapaabot ini matapos dungan sa pagsaulog sang tuigan nga Mascara Festival sa Oktubre. Okay, may requirement from DNR. So, i-comply gina na isang contractor ang DNR requirement before siya makastart. Hindi na madala yung construction sa fountain at sa plaza. Na request sana sa ng exception. National Approve na. Ang national ay ang nag-request. Sa number 4, 64 tanan ka mga public works sa Bacolod kalabanan diri ang napunduhan pagi sa loan agreement ang exempted sa COMELEC banning. Pero temporaryo anay nga ginhold ang payout schedule sa bayad agad system samtang wala pa sang approval sang ahensya. May report si Nico Delfin. Sa 243 ka mga proyekto kag programa ginpangayuan sa exemption sa Bacolod LGU sa COMELEC, may 179 ang gindinay bangod kulang sa supporting documents. 64 naman ka mga proyekto sa idalon sa public works ang magapadayon sa makuhaan sang certificate of exemption.
Ginsiling ni Secretary to the Mayor Attorney Jose Martigo, kalabanan sa mga proyekto ang napunduhan paagi sa loan agreement. Ang may 179 sila nga gin-deny because may mga kulang nga requirements. So ang ginhimo naton, nag-ara man sa ila email nga ang ining mga gin-deny nga projects, we can resubmit again sa mga kulang nga documentary attachments. So nag-resubmit man kita the day after. Ginmando naman ni Mayor Albi Benitez nga temporaryo anay nga i-hold ang payout schedule para sa bayad agad system bangod tubtob karon wala pa ini natugutan sang COMELEC. Pero magapadayon sa gihapon ng syudad sa pagproseso sa mga application. Gina-prohibit malang actually sa election banning naton is the releasing of the funds, meaning payouts. Pero ang processing naton niya masigi na ya. That means galakat na yang papeles. So ang i-hold lang anaya ang schedule sang payout until such time nga makakuha kita sang certificate of exemption from the... Magluwas sa bayad agad system nga locally funded program, magapadayon ang pila ka mga social service project nga nakuhaan na sang exemption sang DSWD National Office. Nalakip sa exempted sa baning sa pagsugod sang local campaign period ang pagpanagtag sang ayuda pinaagi sa AX kag AKAP. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa number 3, mag-asawa nga taga Negros Oriental missing matapos ang mabaskog nga linog sa Myanmar. Ang mag-asawa nga manunudlo nga Sunday Edsel Jess kag Alexis Gail Adalid ang nagatrabaho sa Mandalay International School of Acumen ang nagapabilin sa gihapon nga missing as of press time. Duha sila sa 4 ka mga OFW sa Myanmar nga na-missing matapos ang linog. Nagarenta sila sang unit sa 9th floor sang Building D sang Sky Villa, isa ka 5-building residential property sa Mandalay nga nag-collapse matapos ang earthquake. Ang iloy ni Edsel nga si Hermosila Adalid nagistorya nga mga duha na katuig nga nagatrabaho sa Myanmar ang duha. Nagdangop sa lokal nga panguluhan sang Bago City ang pamilya nila. Matapos ang 7.7 magnitude nga linog sa Marso 28, hindi na sila makontak sang ilang nga mga pamilya. Sa report sang interview sang Philippine News Agency sa kay Mayor Luigi Marcel Gonyi, iyak ginsiling na nagpadala na siya sang sulat sa Office of the Civil Defense sa Central Visayas nga nagaayo nga makabiyahe pa Myanmar ang pamilya. Sa number 2, ginsaylo na sa payag sang Kapag-on Village sa Barangay Napoles sa Bago City ang 22 ka mga internally displaced families Lunes sang aga. Ang 22 ka pamilya o kung 80 ka mga individual ang gikan sa Regional Evacuation Center sa Barangay Lagasan sa Bago City. Sila mga pumuluyo sang Purok Manukan sa Barangay Ilihan kag gin-evacuate bangod sakop na sila sang 6-kilometer danger zone sang Bulkan Kanlaon. Ginpahamtang sang syudad sang Bago ang payag sang Kapag-on sa 7-hectare property sini sa Napoles para magserbe nga temporary resettlement site sa mga apektado nga pumuluyo sini kasunod sang paglupok sang Bulkan Kanlaon sadtong Disyembre sang nagligad nga tuig. Tigaylo sang modular tents gin pagkamaayo sang lokal nga panguluhan nga gamito ng modernized nipa huts o kuno mga bahay kubo bangod sang sustainability sini. Tubtob sa karon nagapabiling sa alert level 3 ang bulkan kag hindi pa mapatod kung saan o mahatagan sang clearance ang mga gin-evacuate sa pagbalik sa ilatag sa mga tuluyan. Kag sa number 1, masobra sa 3 ka oras nga nagbugas ang abo Lunes sang hapon ang Bulkan Kanlaon. Makapilaman ka beses nga nagbuga ini subong nga adlaw. Ashfall kag sulfuric smell na eksperyensyahan. Ginsiling ni Marie Andeline Kincha, ang resident volcanologist sa Kanlaon Observatory sa La Carlota City, nga nagsugod ang pagbuga sang abo las 3:24 sang hapon kag naglawig ini tubtub alas 6:45 sang gabi. Sa ilang monitoring report may pagtupa sang abo kon ashfall sa pila ka mga lugar sa Bago City, La Carlota City kag La Castellana.
manipis o kung less than 1 millimeter ang na-monitor nga ashfall. Kay nasang aga makapila naman nga pagbuga sang abo sang bulkan Kanlaon ang na-record sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Suno kay Kincha, antes sang Lunes, Sabado ang pinakaulihi nga pagbuga sang abo sang bulkan. Sa gin-release nga report sang PHIVOLCS na petsahan Abril 1, may 23 ka volcanic earthquakes ang na-report sa Kanlaon. Lakip na diri ang volcanic tremor nga naglawig sang 7 minutos. 2,758 naman ka tonelada ang sulfur dioxide flux sa Marso 31, kag 1,500 meters ang plume, ini ang madamol. Nagapabili naman ang ground deformation. Spirit small as pag-ang, hantalan na kabagnaan ang pangangnan. Okay. Sa may ma'am, sa may Castellana area, ang may reported na spirit small. Bago City, Barangay Binubuhan, Purok Orchid, Barangay Binubuhan, Barangay Ilihan, Maaw, and Mailum. Usually, dati ma'am, if may ashfall, syempre kita nga na-experience, may dala na siya nga, baho na siya asupre. Okay. Sa La Carlota, ma'am, ano ni nga barangay, ma'am? City din siya, Barangay Araal. Ang magiging activity sa ating nga bulkan at this point, usually, siya some point kung mabastog ang iyang degasing, and then paano naman ma-plug na naman ang iyang conduit, and ma-release na naman siya sa ash. So, ini siya ang nagiging parang mga activities. Kag sa Good Vibes, Loyola FC victorious players ang ginpakilala na. Kabahin sa ila ginahandom ang mabalik ang championship titles para sa mga Negrense fans. May report si Nico Delfin. Hindi malipod sa katapos ang Loyola FC victorious ang pressure gikan sa mga Negrense fans nga nagahandom sa mga kampyonato kasubong sang kadalagaan sang Anay Ceres Negros FC nga makaapat man ka beses nga nagkampyon sa Philippine Football League. Nahangpan ini ni team captain Kurt Dizon nga nangin kabahin sang Ceres Negros FC nga nagkampyon sang 2018. Personally, from experiencing it, I know there's a lot of pressure that comes with it because the fans are unbelievable. Like, I haven't seen anything like that outside of the Philippines. And so I'm hoping that we can get that back at this club and we can build something great again, because that was amazing to see. So yeah, big things to live up to for sure. Ginpahayag ni Coach Roxy Dorlas nga nangin mabudlay ang ilan agyan nga mga pagtilaw sa pagsugod sang season, pero magatinguwa sila nga malakip sa top 4 teams antes matapos ang season. But we're currently ranked at 7. If we can make top 4, I think it will be very difficult right now. But definitely for the 3 remaining games, we're looking to finish strong. Naging kaupod sang team ang Hawaiian-Japanese midfielder nga si Leon Morimoto kag ang bago nila nga mga recruits nga sanday Kazu Zudo, Koki Narita, Okamoto Natsu, Eugene Ariola, Maki Tobias, Tarsh Garciano, Shane Salino kag ang 23 anyos nga Filipino-Canadian fullback nga si Aaron Vasquez. As football players, we're here to inspire players and inspire people and just make sure everyone's having a great time. So I'm very excited. I think we have a lot, like Kurt said, we have a lot of things to live up to. So we want to make a lot of people proud. Thank you for the support. Also knowing that Victorious is like a really foundational part about that, it's definitely something that we all want to really perform our best in, and definitely just make sure that whenever I step out into the pitch, just to give my 110%, not just for myself but for the community as well. Excited man si Loyola FC Victorious Club owner Keith Buyko nga madala ang hinampang sa bago kaayo nga Victoria City football pitch sa sulod sa Victoria City National High School. Ginapaabot nila ang recruitment sa mga local players upod sa team, kabangdaran nga regular sila nga nagapatigayan sang football clinic sa syudad. This is a journey. This is not a one-season thing. We hope to give more to the community and of course
we want to invite all the other football fans and supporters to help us in this journey. And Si Victoria City Mayor Javier Miguel Benitez ang naghatag suporta sa Loyola FC Victorias sa tuyo nga mas mapasanyog ang kultura kag sports program sa Isla Sang Negros. Nico Delfin para sa Digicast Negros. And of course, antes kita magtakop, kita naga-shout out sa ating mga live viewers kay RM Lapore. Nag-greet siya, good afternoon naman sa imo. Nagpa-shout out siya sa iyang family sa Barangay Bato sa Bago City. And he's watching from New Zealand. Kay Jel Wen, good afternoon, Ma'am Barbara Hambanya. Kag sa bilog nga nagalantaw sa Digicast Negros, happy Tuesday sa tanan. Kag kay Jemima Danoka, mayong gabi Digicast Negros, watching from Japan. Kag sa ato naman nga YouTube nga followers, kay Caretaker, hamba niya Miss Barbara, paki-greet daw in advance, happy anniversary sa iyang nga misis, kay Cecile Bernadas. Madamo gid nga salamat for watching. Kag permi siya naga-watch from Las Vegas, Nevada. And of course, kita man nagatamyaw sang happy birthday kay Mr. Roel Castro of Negros Power. Kagamuyad to ang top 10 stories of the day, tubtubwa. Sa ako si Barbara Mijares. Mayang hapon.